Sa Good Vibes, isa ka Civet Cat o kung singgarong ang na-rescue sa mga residente sa Victoria City. Mga alas 7 sang kagabi nakita ni Fernando Delicana sa may higad sang dala ng ini nga Civet Cat o kung ginatawag nga singgarong sa may Barangay 12 sa Victoria City sa bag-o nga dalan nga nag-connect sang Victoria sa Bacolod Negros Occidental Highway o kung Banose. Hindi makalakat ang lalaki nga singgarong matapos nga maipit sa motorsiklo. Gilayon ini nga gindala sa mga pumuluyo sa isa ka veterinarian para mapabulong. Sunod sa kay Alex Lanzar nga amo ang nagkuha sang video kag litrato sang Civet Cat, nakuha nila ini sa lugar malapit lang kung sa diin nakitaan ang isa man ka patay nga iloy nga singgarong sang Agosto 4. Ang napatay nga singgarong sadto ang may ginapatiti pa kag napatay matapos nga mabungguan sang salakyan. Ang Civet Cat ang rare kag endemic species sa Pilipinas. Nagapamuhi nini sang liso sang kape nga amo ang ginakabig nga mahal nga sahay sang kape, gani ini ang ginakabig nga high value animal. May importante ini nga role sa ecosystem kag ini amo ang pagpropagate sang liso nga ginapagwa niya matapos niya kanon. Ang ini nga proseso ang dako nga bulig sa pagpatubo sa mga tanom kag fruit trees sa forest o kun kagulangan. Sini nga hapon ginsiling ni Dr. Froilan Hontilia nga amo ang veterinarian nga nagtatap sa Civet Cat, wala ini makasurvive kag mahimo may internal damage ini kay wala man sang may nakita nga pilas sagwa sang iya nga lawas.